iban nga mga messages kay basi may ara ako nga malimtan. Ana Sinoro, may agaman, Leo Talaban, dira sa Barangay Manghanoy, sa La Castellana, good morning. Sakay sa Barangay Tangog, kadamo iya sa mga printi ni Alex, no? Kadamo siyang iyablang nga mga kuwan, no? Kadamo siyang iya nga mga kapartidusan, no? Rochelle Evangelista, happy Monday mandara sa imo. Sakay Emmanuel Morales, good morning man. Ga-monitor lang sila sa Nagasi sa pamilya Morales kag kay Bani Morales. Mayong agaman. No? Sakay Jean Buarom dira sa Bago City kag pare ko Arlene Buarom. Good morning. Teresa Lina Hakayaw, mayong agaman. Kag kay Ma'am Luing Melos, good morning. Feeling ko ang dinuguan to nga gindalay di ila to yung luto mo. Oo. Tapos amo lang kuya ka tilaw dinuguan action boy nga may atay siya sang manok. Abi ko ganit dinuguan nga manok to, pero feeling ko man baboy. Pero may atay siya sang manok. No, ka namin in fairness. Yes. Ay imo ka man sina. Ay. Kagdalon mo di. Wow. Tetet Suisente, mayong aga maninoy. Sino ni nga ihada ko yaman? Be, check ko be. Mayong aga ko naman ninoy. Alang-alang man ikaw. Gani man. May kon maninay kay. May kun maninay. Hindi ko makuhan kay Tetet Suisente. Basi kun, ba si ihada? Kung nga taga Taiwan? Ba, siguro. Tingala niya daw Taiwanese eh. No? Sige. De Anton Diaz, good morning man. Good morning ko no kay Tony D. Si Migo ko ni good morning sa kay Tony D. Dira sa Patria Village, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo. Good morning. Laisha Avlas sa Canada, no? Greet niya man, happy birthday si Bemboy. Happy birthday, Bemboy! Halin kay Glacia Avlas. Sige. Sol Lama Barnatsa, good morning man. Dira sa barangay Handumanan sa pamilya niya. Sa Wadaka, Bacolod. Si Kagawad M. Saboso is also watching. Ayara siya. Good morning! Bulay ko ka, kaapas na to sang, saan gani? Sa Sabado. Kunay ko kapas, action boy, kinahaponan gig ko. Napunan kas diin. Kay may important matter lang kung ginasikaso. Mas importante pa sa birthday ni Dwayne? Yes, action boy. Naintindihan man ni Baby Wayne nga walang kanto si Tita. Lani Ortega Mundia, good morning man. Sabana niya kasi Lantoy Mundia, good morning. Ate sige, standby kita na sa mga balita lokal. J.E. from Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08, sa detalye na sang mga balita lokal. Permado na ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia ang mando sa pagligwat sa mga pagsulundan sa curfew kag liquor ban sa syudad. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahig ni Lunardia, ilang kasugdan sa gipatigan nga pagsinapol upod ang miyembro sa Emergency Operations Center kag mga negosyante nga halin sa alas 11 sa gabi tubtob alas 4 sa aga nga curfew, pagaymo na ini nga alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sa aga. May pagligwat man sa liquor ban sa din ng sa karon ginatugutan ng pag-inom sa mga pampubliko nga lugar o sa mga restaurants kag sa mga kalan-an halin na sa isang gabi tubtob alas 9 sang gabi. Kay sa idalom ya sang bagong nakasugtan upod ng mga negosyante, ginadilian na ini ang pag-inom epektibo kung makapagawa na sang executive order si Lordia. Apang tugutan sa gyapon na magbaligya sang makahulubong ilinon umpisa alas 12 sang udto tubtob alas 6 sang gabi. And that has given me, in effect, authority to change the curfew even if we are in GCQ. Okay. So, halit sa alas 11 na curfew, nagkasugtanay kami, even with the business sector. Nagsugot man sila nga ipalaba-laba ang curfew ta imbis ang alas 11 masugod na ta alas 10. Okay. So, it will be therefore from 10 to 4.
Agwa sa pulian, sumakalakip sa vulnerable sector, agad malikawan ang paglaton sa COVID-19. Base sa Executive Order Number 32 Series of 2021, dapat nga magtiner sa sulod sa ilabalay ang tanan sa tion ang mga vulnerables kalakip na ang mga nag-edad 18 anyos panubo kag 60 anyos o 65 anyos pasaka. Ginadumilian man sa pagwa sa ilapulian sa may mga risgo sa ikaing lawas o kung nagabalatian kag nagabusong. Luyag sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga malikawan ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Nagapilar man sa grupo sa mga negosyante ang Bacolod Emergency Operations Center angot sa kung mahimo ipabilin sa 30% ang kapasidad sa ilang mga establishmento, ilabi na ang mga kalanaan. Sa interview sa kapuyan sa Aksyon, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia nga technically kung lahi ang pag-istoryahan ang Bacolod ang napaidalom sa MGCQ buot silingon ang mga establishmento lakip na ang mga restaurants ang sarang na makaakomodar sang 50% nga kapasidad sang ilang nga kalanaan. Sunod sa alkalde, nagrekomendar ang mga infectious diseases doctors nga dumulian anay ang dine-in sa mga restaurants apang naghinyo ang mga restaurant owners nga hindi lang rason nga nagpabilin ang pag-akomodar sang 30% nga kapasidad sa dine-in. Ini nga tikang kabahin sang padayon nga pagtinguha sa syudad nga mapahaganagan ang kaso ng COVID-19 sa syudad. Sa pinaka-latest nga record, 178 ka mabago kaso ng COVID-19 ang na-record tubtub sang Hunyo 5. Nagsugot kami nga hindi na lang pag-close ang mga restaurants. Oh, okay. But So, provincial sila na they will continue. Like, for example, I had a direct question sa presidente sa hotel at restaurant, si Bobby Magaluna. Kaya niya 30% pa lang kung nag-abot. Nagsugot man sila ng hibuan lang nila 30%. oh, okay. So at least that is supposed to be a good compromise. Ang dugang nga pahayag ni Mayor Evilio Bing Lunardia. Nagilaom si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga malabot ang target nga 70% sa kabugusan ng empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental nga mabakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Diaz, luyag ni Governor Bong Lacson nga matagan sang proteksyon ng mga empleyado sa Kapitolyo pagi sa ginpatigan nga COVID-19 mass vaccination kabahin sa Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Dugang pa ni Diaz, ginapasiguro man sa gobernador nga may nagakaigo nga bulong o kon vitamina ang kada empleyado agod may mapambato kontra COVID-19. Nagpasalamat ang Provincial Administrator bangod kalabanan sa mga capital employees nga nagpositibo sa COVID-19 ang asymptomatic kag madasig nga naka-recover. Mas sobra 50 ka mga empleyado sa gobyerno provincial ang nagpositibo sa COVID-19 subong nga tuig 2021. Sa ibang panaton nga balita lokal, nag-issue naman ang Environmental Management Bureau Region 6 ang Notice of Violation sa illegal nga aktibidad sa Sumag River nga sakop sang barangay o sakopan sang barangay Pahanukoy. Ang Notice of Violation ang address kay Andres Taculod kag in-issue sang Hunyo 1 kag ini ang pirmado ni Regional Director Attorney Ramar Mel Pascua. Nasahad sa notisya nga ginlapas ang Presidential Decree 1586 o kun ang Philippine Environmental Impact Statement System kag ang implementing rules and regulations ni base man sa inspeksyon nga ginpatigayon sang Mayo 25 tubto 26 natukiban nga ang gina-develop nga proyekto sa lugar ang wala sang Environmental Compliance Certificate o kun ECC. Una na ginreklamo ni Kapitan Rodney Carmona sa barangay Sumag ang illegal nga aktibidad sa lugar lakip ng pagpangutod sang bakhaw kag ang pagtukod sang mini wharf. Ginpayag ni City Councilor Carl Lopez nga nagsugot si Engineer Andres Taculod nga i-comply ang tarang nga requirements sa gin-develop sining beach resort sakop sang barangay Sumag kag barangay Pahanukoy. Ini matapos ang separado nga virtual conference sa Environment and Management Bureau o EMB kag sang talatapan ni Lopez. Ginpayag ni Lopez nga nagpapanaog ang EMB sang notice of violation bato kay Taculod matapos sa tukiban nga wala ini sa mga nagakaigo nga dokumento kaangay sa Environmental Compliance Certificate o ECC. Sunod kay Lopez, nagpasiguro man si Taculod sa iya nga liwat nga magtanom sa mangrove sa lugar. Pero apisar sinigin pahayag sang konsehal nga madayon sa gyapan ang pag-file sa kaso ni Kapitan Rodney Carmona kag sang DNR batok sa developer sang lugar. To give him a notice of violation, ito ginpabalo siya nga may mga fine kag tinatubangon siya ng mga kaso. So in the meantime, mga balko, atubangon mo na. But what we need to do is that you cease all kinds of construction operation in both areas, Sumag at Pahanukoy.
Kabangin sa pagpahayag ni City Councilor Carl Lopez. Mga turista kag biyahero nga kompleto na sa bakuna, ginaduso ngayon din na pagpaidalong pa sa swab test. Samtang 59 milyones ka Pinoy nakaparehistro na para sa 2022 election. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw, kay ang DTX 500 ang may detoxifying compound ug managatinlo sa atong dugo kag atay. Good morning, mga ka-aksyon. Dito, ang ano na pangayo mo? Ang ano na? YD. Nadula. Gani man. Basingin dala ni Action Art. Di wala na, oh. Nag-alang man to nga naglupad to siya sa diin nga. Why man siguro. Oh, ayun. Why. Sige. Good morning, Duran, sa kay Maria Rivera Murayama. Yada, good morning. Good morning, Duran, sa imo sa Okinawa, Japan. Good morning sa imo, gid, no? June Marie Radok, watching live sa Salerno, Italy. From La Castellana, no? God bless man sa imo. Okay. Wala na kung nung live sila ni Yasi Kate. Ga-live ikaw mo lang way ko di makita. Yasi Kate Cardones, good morning. Sa imo, no? Kita mo da Action Doors? Hi, sino gana? Si Kuan pa lang to, si June Marie Radok pa lang ko.
Dali lang gid. June Marirado ka pa lang kagina. So, pangitaon ta siya. Okay. Kay Jade, lawig-lawig ngalan ni Jade ba? Jade Zechariah, Solitario Diocampo Jenna. Good morning, Sir Boy. Hindi naman pwede kagwang senior. Ang mga vulnerable sector, no? Ang ano gani? Lakip ang mga vulnerable sector. Vulnerable. Kung mo galing. Of course. May mga times, Action Boy, nga ano gani atong dila bala sa mga words. That's why we need to exercise our time. Tay mga vulnerable sectors na siya, mga 18 below, kag ang 65 up. Ginabawalan, gidi Action Boy, hindi gina-encourage lang. Mukhang gusto ko makita ang executive order no? Gusto Sige, ko makita. i-double check ta later. Kaya basi bala hindi mangit sila nga gina-strictuhan nga hindi gid. Basi bala gina-encourage nga hindi magwa. No? Kaya hindi man pwede ka force ang mga ang mga tawag ni. Anong taga ni sa executive order kung anong inasilin sa executive order. Sige. No? Check Belang ta taon karon. ta be ako. Pero amo na sa daw may aral lang nga ginakuan bala daw basta may amo na nga balita. So magwa subong adlaw I think ang executive order ay no? Para na Action Boy. Nagwa na. Yes. Magani magwa subong adlaw. Sa ano Kagapon pa. gapon pati i-check tabi sa kuan sa mga senior citizens sabi kag sa mga kuan. Sige. Sakay Jade Sequeria Solitario hindi ko makuha niya ang kompleto kay ang akon nga cellphone hindi mo siya maanay ka. Solitario Diocampo Agena, no? Good morning. Christine Menyes Villalobos, Bambi Padernal, good morning man. Sakay Ma'am Van Mayo. Good morning kuno kay sis niya Alma Alvarez Gallo kag bro Roberto Gallo kag sa tatlo nila Kapogi Boys sa Las Vegas, Nevada. Kag of course sa sister Mrs. Alvarez Mercado Herrera sang Barangay Tangub. Good morning. Halin kay Ma'am Vanessa Mayo. Jan Vicente, good morning man. Jinky Dialagdon is also watching, no? Sakay Michael John Season kay Raydan Velasco. Michael John Season ginatamyaw niya lang monitoring from Chateau Ilis. Belated happy birthday kay Carl Adrian Season dira sa Barangay Sumag. Connie Dormitorio. Good mo. Siledonia Santillan, watching from La Carlota City. Bia Jonathan. Thank you, Guno Kumari Kagapon. Ay, ano kagapon now? Nanghatag ka, Kwan? Financial assistance? Kaunan na. Kasi sa Action Eden, kay daw may nugatag to sa Action Eden, Action Boy. Nga mga Paraphernalias. Ano ni mga Action Boy, you know, something like that. Something like that. Basta may yatag to siya. Basta Action Eden ay akong paring Bia Jonathan. Ano man, kaya wala mo kami kaistoryahan ay niya hapon. Why mo mabutang actually ngalan mo din? Ate si Kumari Eden gara. Basi man ha. Action Boy, di na to man. Doon nakita. Action Boy sa Section 5, the Action Boy, sa executive order ni Mayor B, nakabutang below 18 years old, mandated to stay home. Tapos, ang ini naman niya sa Section 3, vulnerable sector members still under home quarantine. Kung naman na nakabutang, wala mang gid guro. Mandated ba na? Explain sa ila. Below 18? Para ba sa ang below 18 niya pero ang mga seniors, tilain mo na iya. Okay. Ariyo, for any person below 18 years old, those who are over 65 years old. Sa Section 3, as provided for in the Omnibus, the following members of the vulnerable sector shall still be required to remain in the residence all times except when indispensable under the circumstances for obtaining essential goods and services. So, required. Ang any person below 18 years old, those who are over 65 years old, those with immunodeficiency, comorbidity, or other health risks regardless of age, pregnant women. Muna siya. So, required gid sila Action Boy. Required. Okay. Required sila, no? To stay at home. Muna siya,
Ito muna siya Madami. para malikawan naman ang laptas ang COVID, no? June Villarosa, good morning man. Connie Dormitorio. Tama niya lang, Family Dormitorio, Menlo Gardens of Phase 3. Rosemary Kabugwason, watching from Cubay Elementary School. Si Gary Lake Manzanida Liza is also watching. Good morning sa imo, Gar. Kumusta lang dira kay pari George, George Lisa. Kumusta lang ko daliog sa iya, Gar, no? Sa kay daddy mo. Ay, laging kantahan ako kuno ni Doc Mayo, be? Ano Tianta, kanta ni be? Doc? Be? Ano to? Ano? Tong-tong-tong, pakitong-kitong. Tong nombal ni Doc. Ay, guro nag-training. Siguro si Kwan man si Ma'am Van. Alangan naman. Sakay Melissa Montinola, classmate, good morning dara sa imo, kagay Melinda, no? Kuan isla mo, twin. Sige, standby sa aton dugang nga mga balita. Nga hindi na pag-ipaydalong pa sa swab test ang mga lokal nga turista kag biyahero nga kompleto na ang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay konsepsyon dako nga bagay para sa domestic travel kag pagbukas ng ekonomiya kung wala sang RT-PCR test sa mga kompleto na ang bakuna agud makakinot ang maini. Ginhimo ni Concepcion ang hagna ako ng rekomendasyon matapos ginpalipot sang Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases ang quarantine sa mga international travelers nga nakompleto ang bakuna diri sa Pilipinas. Sa baylong napulo kadlaw ginhimo na lamang ini nga 7 kadlaw ang quarantine sa mga biyahero nga magwa kag liwat magsulod sa Pilipinas basta diri nakakompleto sang bakuna anto sila magbiyahe. Suno pang konsepsyon nga pangistoryahan naman kung paano mangin digital ang bakuna card para sa domestic ag foreign travels agud madasig nga ma-verify. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-release ng 2.5 bilyones pesos nga pondo para ibakal sa dugang nga COVID-19 vaccines. Suno kay Budget Secretary Wendell Avisado, gikan ang pondo sa Contingency Fund sa Office of the President. Suno kay Avisado, gamiton ang pondo para ibayad sa 4 ka milyon nga doses ng vaccines, pati na ang logistical kag administrative cost. Dugang pasang tiglikom, nagpagwa na siya sa Special Allotment Release Order kag Notice of Cash Allocation sa Department of Health. Dugang pa ni Avisado nga hindi lang 82.5 bilyones pesos ang gastuhon para sa pagbakal sa mga bakuna kundi pati na ang contingency fund ang kinahanglanon man nga gamiton. Sa masunod na 2 ka semana ay ganunsyo na sang World Health Organization ang bagong COVID-19 vaccine nga pagagamiton para sa patigayunon nga Solidarity Trial sa Pilipinas. Sa hearings ng House Committee on Health sa pagpamuno ni Committee Chairman Representative Angelina Tan, nagatag sang update ang project leader nga si Dr. Jodor Lim sang UP PGH.
Suno kay Lim, nagtukod na sang team nga mangin in charge sa vaccine trial nga una patigayunon sa National Capital Region. Ang bakuna gamiton ang yara sa ako nagapaydalon pa sa pagtuon kag wala pa manatagan sang emergency use authorization sa pungsod. Tuyo sa himuon nga WHO Solidarity Trial nga i-evaluate ang efficacy sang candidate vaccine sa mga RT-PCR confirmed kag symptomatic cases sang COVID-19. Ang partisipante sa nasabit nga trial ang 18 tutob 60 anyos nga wala pa nabakunahan. Kapi naman sa 15,000 nga participants ang kinahanglanon. Naglabot na sa 59 milyones ka Pinoy sa pungsod na nakaparehistro kon kulang na lang sa 2 ka milyon para sa target nga 61 milyones ka mga botante sa Mayo 9, 2022 nga national and local elections. Nagalaom si Commission on Elections Director James Jimenez nga malabot nila ang target bisan may 4 ka bulan na lamang ang tisang deadline sa registration period o kon sa Setyembre 30, 2021. Sa karon padayon ang pagpatiga nila sa satellite registration agud mas madamo pa sila nga botante nga marehistro. Target man nila ang makadugang pa sa mas madamong nga satellite registration para sa Metro Manila apang limitado ini bawod sa istrikto nga standards nga gineset nila kag sa Interagency Task Force on Pandemic Response. Samtang ginanunsyo naman ni Jimenez nga ang pag-file sang Certificate of Candidacy o kon COC para sa eleksyon ang mag-umpisa matapos ang voter registration period o kon gikan Oktubre 1 tubtob 8. Ang campaign period naman ang mag-umpisa sa Pebrero 8, 2021 para sa national position kag Marso 25 para sa local position. Nakapasar na sa ikatatlo katapusan nga pagbasa ang hagna nga tuyo suportahan ang inclusive education kag padayunon ang mga serbisyo para sa mga estudyante nga may diferensya sa lawas o kun ang mga persons with disabilities o learners nga may disabilities. Para kay Senador Win Gatchalian nga mong sponsor kay isa sa may isa sa nagsulat sa sining nga hagna. Ini ang isa ka importante nga tigang agud nga masiguro ang mga estudyante nga may mga diferensya sa lawas nga hindi mabilin sa ginatawag nga better normal nga edukasyon. Sa idalom sa Senate Bill number 1907 ukon ang Instituting Services for Learners with Disabilities in Support of Inclusive Educational Act, wala sang estudyante nga may diferensya ang lawas ang mahimo nga hindi paghatagan sang oportunidad na nga magsulod kag makaeskwela sa pampubliko o kung pribado nga eskwelahan sa basic education. Sa idalom sa sining hagna, ang pagdulong sa edukasyon sa mga estudyante nga may diferensya sa lawas ang dapat nagasanto ini sa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, ang UNESCO Convention Against Discrimination in Education, kag ang Incheon Strategy to make the right real for persons with disabilities in Asia and the Pacific, kag ang Alternative Learning Systems Act o Republic Act 11510. Tinutuyo sa sining hagna nga ang kada syudad kag banwa mayara sang Inclusive Learning Resource Center. Ang mga ILRCs ang magadulong sa mga serbisyo pareho sang linguistic solutions para sa mga deaf learners, mga serbisyo sa speech language pathology kag audiology, physical kag occupational therapy, counseling kag rehabilitation kag serbisyo medikal kag transportasyon. Ang mga ILRC ang magapatuman man sang Child Find System agud masiguro ang mga estudyante nga may diferensya sa lawas nga hindi makaeskwela ang makilala, makita kag maimbestigar kag mapuligan bisan ka bilang kabahin sa sistema sang basic education. Kada ILRC ang may multidisciplinary team nga ginalakipan sa mga professional kag mga eksperto pareho sa mga special needs teachers, educational psychologists, guidance counselors, psychometricians, developmental pediatricians, physical therapists kag speech kag language therapist. Sa piyak nga ginabluwanta sa Philippine Health Insurance Corporation nga may 5 ka milyon ka makabataan nga Pilipino nga may mga diferensya sa lawas, wala pa sang tunga sa milyon ang enrolled sa DepEd Scholars para sa school year 2019-2020. Gipasalamatan man ni Gatchalian ang mapareho niyang author sa sining hagna nga sanay Senador Pia Cayetano, Manuel Lito Lapid, Sani Angara, Cynthia Villar, Joel Villanueva, Ramon Bong Revilla Jr., Nancy Binay, Risa Ontiveros, kag Majority Leader Miguel Mig Zubiri. Kalakip man sa may author sang hagna, sanday Senador Christopher Bongo, Richard Gordon, Laila De Lima, Aquilino Coco Pimentel III, kag Francis Tolentino. Kag sa katapusan nga balita national, duha ang patay samtang isa ang pilason matapos maglupok ang isa ka improvised explosive device sa syudad sang Masbate kahapon sang aga. Ang napatay ang ginkilala nga Sanday Keith Absalon, 21 anyos, isa ka football player,
nga naghampang sa Malayo Football Club kag Far Eastern University Football Team kag ang tiyo sini nga si Nolven Absalon 40 anyos. Suno kay Bicol Regional Office spokesperson Major Luisa Colabakib, ginalegar nga members ang New People's Army kun NPA ang nagbutang sang bomba sa among lugar. Pilaso naman ang 16 anyos nga bata ni Nolven matapos maiguan sang shrapnel kag gindala na sa Masbate Provincial Hospital para sa pagbulong. Ang atong dugang nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina pud posible matapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani, iya rin ang solusyon, super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa Ang Bomba Capsule, garantisado may alibyo.
morning. Kay Alfonso Bronson Molinos, Jordan Sarmiento Puig Lazaro, kay Ters Vergara Sancho, kay Teres Semproniong. Good morning mandala sa imo, no? Kaya ba't ka ito ginasanggin kanta ni Doc Mayo? Uy. Kabalo ka ko? No? Kabalo na ko sang lyrics, pero wala ko sang title. Anong lyrics sabi? Tong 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 pakitong kitong alimango title. Kaya galing kay tong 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 sa Doc Mayo eh. Dapat tong tong lang sa asta. Gani. Dapat tong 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 pakitong kitong. Yun rin kaya. Dahil laman ban kay nagkanta si Doc Dali lang Mayo. good. Kay dapat. Dali lang maano ko to ang action boy. Ikaw daan na action boy kay may i-assist lang ko. Si Sherilyn Oro Javier, good morning man. Kasamtang na mga pe, sige pamati lang ate. Nga pita, sige Sherilyn, thank you very much, no? Kay Melchorita Ferrer, good morning man dira sa imo. Oy, amigo ko Ping Loha, good morning dira sa imo. Ano man, naglain ng imo nga cellphone number nga gatawag ko wala gagasabat, no? Anyway, good morning dira sa imo. Kaya Kagawad Olay Abalahon dira sa Barangay Kabug, good morning man. Sa kay Kapitan Jojo Malayang dira maayong agaman, ha? Sa kay amigo ko Kagawad Noel Libuon, mayong agaman sa imo. Kag kay Mike Libuon, good morning, no? Kag sa aton nga mga kuana kay Jocelyn Song Komedya dira sa may Barangay 10 maayong agaman sa imo, no? Sige. Way pa sa kuan, way pa maigo ged. Ara na si Aksyon Dorel, ha. Basta si Aksyon Dorel kuan na piho na. Basta si Aksyon Dorel mamursa pa kuan na sa piho na. Kaya gina-adjust pa namon mga ka-aksyon kay bag-o ang aton diri nga kon nga IT bala. Si Aksyon JM ara da sa Isabela, no? Isabela, I think ambal kay na ni Aksyon Dorel, no? Kay Kagawad Mila Alit dira, good morning man sa imo, no? Sa may Barangay 39. Maayong aga dira sa imo. Kag sa tanan dira nga monitor liwa sa Facebook good morning gid sa inyo, ha. Amo na nga kuan pa ta subong single camera lang ang ginagamit. Na kuan mo na to, lingko ara na section Dorel, basta section Dorel mamursa piho na. Lakalain pa mo. Kalain sa pa mo gid ya. So sige lang kay action boy kay di ba dapat duwa na ta naka-frame subong. Medyo ginaano naman ni James ano ang bali mo ba no? Hindi pa siya mayo kabalo magilonggo. Ligay noon masyado kas lang iya. Pero he's trying basta nga ma-master niya ina. Yes, Ma'am Van. Subukan na. Tong, tong, tong. Hindi ka lang sa tong, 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 pakitong, kietong. Alam mo yan ka. In fairness, do ka action mo. Kano ka. Bongga. Kanubo-nubo. Kalain. Fairness action boy, doon nakuha mong accent ni Doc Mayo, Ako ni Ma'am Van, no? Ikuan bala, ikuan mo ni siya, i-copy mo siya. Kag ipabati mo kay Doc Mayo para nga sundon niya, no? I-record na Ma'am Van. Go alert. Tong, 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 pakitong, kitong. Yes, very boydy. Pwede kagli action boy magtudlo sa mga mga sa mga language, English, mga English people bala, tudloan mo sila paano magiligay nun. Sagad ka nga maestro in fairness. Bongga ka. Angayan kay action boy. Apply na. Promote na. Sige. Sige. Edsir Samdiente, good morning nanda, no? Pag-greet ng dire sa San Pablo, Laguna. Pero may nag-FB live sa Emiliano family, kag Kadiente, kag Tinioso family sa Barangay Araal. Good morning kuno. Sige, si Ters Vergara Sancho, good morning. Okay na, ready ako na kami? Standby na kami? Standby na sa dugang nga mga balita. Sa tubig, balikining ang sa loob. Star Wax. Kintab na to the max. Star Wax Floor Wax.
Nga talakayo ng posible funding para sa pila ka mga proyekto lakip ng First Urban Car Cable System sa pungsod. Ang France ang handa nga magatag sang financing support pinagi sa highly concessional loan para sa ginaduso nga urban cable system nga mo ang una nga himuon diri sa Asia. Sa isa ka virtual meeting ginpahayag ni Dominguez nga ang proponer nga 100 milyones dollares nga proyekto ang ginahulat pang approval sang Investment Coordination Committee. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 47 pesos kag 73 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 4 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 15 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment na pili sa 2018 Miss Universe Catriona Gray kag Miss Grand International 2016 first runner-up Nicole Cordoves nga maging host ang Binibining Pilipinas Coronation Night. Sa iya social media account nagpost ang picture si Gray kaupod si Cordoves nga nakasuksok sang itom nga swimsuit. Ginakabig nilang ila kaugalingon bilang first all-female hosting tandem sa maragtas sang Binibining Pilipinas. Matapos ang pila ka pagka-delay bangod si COVID-19 pandemic, madayon na sa maabot nga Hulyo 11 ang Coronation Night nga patigayon na naman sa Araneta Coliseum. Sinasambit nga pageant pagkakoronahan ang mangin Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Grand International, Binibining Pilipinas Intercontinental kag Binibining Pilipinas Globe. Nakasunod na sa Olympics sa Japan sa Hulyo kung sa bulan sa Hulyo ang 22 anyos nga Pinay skater nga si Marjeline Didal. Ini matapos nga makakuha sang slot si Didal sa nakigbayan ni sa World Skate Championship sa Rome, Italy. Sa piyak na napaslawan nga makasunod sa finals, qualified naman si Didal sa Olympics. Nakainkwentro ni Didal ang world number 12 nga si Yumeka Oda, number 3 nga si Momij Nishia, kag number 8 nga si Rus Switchlut. Si Didal ang yara sa ika-13 nga pwesto sa world ranking. Nakilala si Didal matapos magdaog sa gold medal sa 2018 Asian Games kag 2019 Southeast Asian Games. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton Yes. mga ka-aksyon, happy Monday, So, everyone! isa lang taka-frame. Yes, kay do alang-alang nga duwa ta ka frame subong sa ano niya sa Facebook Live niya kay basi matingalan ga pamati via radio ya. Kay sa Facebook Live namon dapat duwa na kami ka frame subong na Action Boy. So, galing medyo alang-alang so alang isa-isa pa. kita Okay, Action sige. Boy. Okay lang? Bulus-bulus. Okay lang ah. Okay. Wala ka Importante, malaga. Importante malaga. At masaya ang happy. Masaya ang happy. Nalipat Correct guro si man. James guro sa ginbili ni JM. Sige. Sige. Hello, Action Boy. Good morning, Galiha. Kay Engineer Marlon Possession. Wow, thank you so much. Gisagin padala mo nga manok para sa A or B. Ay. Kag may avocado Okay. pagkid. Thank you so much, Engineer. Wala ko ka. Hapon eh. Wala ko biga po naka-apas to kay anong oras na ko dinagalin. Gani man. Okay, The same Action Boy. Okay, after nga kung di nagprograma di si Vice Go Ferrer. Oo. After sa programa, nag-meeting pa kami. Wow, bongga si Anong oras na meeting. natapos? So, alang-ala na. Thank you, Gida, sa kay-engineer. Engineer Marlon Possession. Birthday ako na kahapon. Ay, galit. I think so. The birthday niya bala mo. So, Sige lang at dason. anyway, belated happy birthday. No? Thank you. Dason ah. Sige. Bisan Thank duwan you lang so kami ni much. Dorel, guro ah. Oo, Dalawa naman sa Action Eden. Tatlo na Out doon to sa Action Eden, no? Kaya kasi magsunggod, budlay na. Sige. Hindi ta ka kuha Kuha sang sang- fresh nga Manok.
Manok man? Ano fresh ka, no? Avocado? Do script naman ni Kagina. Fresh ka. Bang Ross! Nga okay. nakatulog 24 hours. Okay? Okay. Ay, nako, kabudlay, action boy. Dugin praktisan to man na Kagina. Ano ba? Lipat na. Sige lang, sige lang. Kay Marigold Makilan Bunda, good morning. Kag siya sa Kate Cardones, good morning. Kag sa pala mati dira kay on the air sila Oy. ka mati sa I think Carken Ano? auto repair sa ano. Sige basta mo na siya. Good morning dira sa inyo. Good morning, Gid. Kag mabalik ta ko no dito, action boy, kung tiglansones na. Ay, do ka namin na action boy. Ina action boy do ara gikuda. Charot lang. Arang na si Jackson Dorel. Si Dorel, angayan ni siya magsaka sa lansunisan. Ala nga man, i-explain ko niya angayan ko. Hindi ba lang nga na ingay nang agtang mo nga may kuha na. Dahil mo na dagdag ka sa una sa bayaba. Asin to? Fake news, gid niya. Alam naman, construction Eden, sa diin ko no ilaw. Lubos mo. Langilan. Alangilan siya. Basi kibot na dito na sa halin. Timayo man action boy. Kaya para siya lang madala. Siya nga ma-represent na sa ma-represent gid ya. Sige thank you so much, good engineer Marlon Possession sa imo palangga sa ARB. Team ARB. Okay, so sige action boy, din nat kita sa aton nga trivia bala sini sa pungsod Korea. Pungsod South Korea. Kaya of course na istoryanta sang last ining taekwondo ni gali dito ya. Dito nag-originate sa ila. Taekwondo. So mga pag-take picture, di ba? Kung sa mga western countries, say cheese, ilaya kimchi, na, kimchi. naka mo na. Sa ato lang naman ay kimchu. Ay. Chuga uno. Ano kaya? Tawag sina? Buslo. Buslo ang imusungan. Ano kalain mo naman? Yeah, mo okay, la kimchi, kadaga sa kimchi, kimchu. Pwede. Okay. Kimchi. So sige. And di ba lang istoryan taligad action Para boy yung nga? sungad mo daw buli sa pato. Ay kala. Yung close open. Sige lang. So, ang ginistoryahan ta pag ito bala action boy nga ining DMZ bala or demilitarized zone. Di ba man? Kay check to gid man to oko. Okay, ang sayar kay di ba ano siya, di ba 150 miles long siya, kag 2.5 miles wide siya. So wala gid man siya mismo sang militar, wala gid militar mismo sa area. Pero controlled siya by the militar. Pero wala sang militar sa mong area. Wala, pero may mga landmines action boy. Kung baga yung control, hindi ka na kasulod, ginabantayan sang militar. Sang both country. Both countries. Kung baga ang example sa action boy, ang sa basketball, basketball ring bala, kaya di ba may duwa na ka ring? So amo ni ang isa ka ring, amo na the same mar sa kon. So amo ni na ang ginabantayan kuya. Pero hindi kita pwede ka lakat sa court nga kay base wasag ang lawas mo. Correct? Di ba man, kung ginaya si Ma'am Abigail Donasco, sang demilitarize ba lang? Hindi ba lang ko kung mag-demilitarize, why militar niya kay man? Sa kadamo sa mga koton mo si Miss Abigail yang Hindi kami nagkitanay. Laingid mo akong gakitanay ko mo yun. Sige. So next action boy ining Omen. Omen? Kaya damo na sila sa mga superstitions, action boy. Ginakabit na bad mga omen. bad omens. Bad omen, good omen. Basta omen daw, bad man na iya. May good Hindi, nga may omen. good man action boy. Dito sa election boy, ang ginakabit nila nga one of the good omen. One of the good omens. Omen. Isa lang anay, kaya isa lang ni siya. One of the... isa sa sige omens, okay. Basta mag-one of the gani, damo na siya. Sige. Okay. Isa sa election boy, ini magdamgo ka sang baboy or pig. Pig. Kung magdamgo ka kuno sang baboy dito sa election boy, both silingon sina good luck. Or good omen. Okay. Yes, kasi sa South Korea, kung magdamgo ka sang pig, both silingon, it will bring you good fortune. Kag nagasimbolize action boy sa ang baboy dito action boy sa ila, nagasimbolize sang money and wealth. Year of the pig ko bala ikaw ya? Year of the Dragon. Year of the Dragon ka. Okay, so 1995, Year of the Pig. Ako yung 1996. Year of the... 1996! Hindi wow. So, sama siya action boy. Kag, during 1970s, tiyo ako na action boy sa South Korea, ang pig ko no dito action boy gina-allow nila nga amo na ibayad mo kung may baklon ka. Baboy? And even sa mga tuition fee, kung baboy? Okay. Baboy.
Hindi inasal nga baboy. Kundi So kung baboy. bisan tuition fee mo, baboy, pwede? Pwede dito. During Sa damo- 1970s. Pero siguro hindi na sa pwede. damo sa unag, lisaya ka kanto sa eskwelahan, may mga pasaan nga baboy. Ilo-ilo yung kadala. Alay, anya ma'am, pa-indro ko si Kuan na rin. Ang una. Hindi pwede nga mamapita lang. Hindi pwede nga mamapita lang to sana. Hindi kay over the counter mag-ihatag ang baboy. Tuition hindi Dorel. Sabad, mapisyo ni mamo ni Tutuboy. Baboy. Diba? Kilohon dahil niya, kulang mo na kilo. Sa ato niya, siguro, ang tawag sinaguro action boy, considered siya nga barter, no? Hindi na yung Kaya baylo, tuition mong, di ba? Tapos baboy, baylo mo. kulang man eh, do. Iwang baboy mo niya, tiyari yung baktin, mamidugang do. Kasabad, no? So, Yan naman yung baboy mo yung dala, hindi nga butakal man eh. Wala kalain si mo action boy. Yung butakal lang mo lalaki. Kadako. Oo. Kalain mo na nga naman. Sige lang may pare sa nayon mo da. Oo. Kasabad. So, pwede ito yan sa unag action. Pero syempre, subag hindi na pwede. Hindi na Okay? So, next action boy, make-up. Make-up. Nan. So, kaangay sa mga babae, action boy, all over the world, ang South Korean men is also like to make the best out of their appearances. So, make-up ang mga lalaki. Yes, 1/4 of the population kung sang men dito sa South Korea naga-makeup ini sila action boy kag part na ini sang ilang nga daily routine. So, maybe action boy, this is the reason man nga 20% of the worldwide cosmetics himo sa South Korea. Correct. Diba? So, kung magkadto kita sa South Korea action boy, hindi at na matingala nga, ay, naka-makeup ni siya man. Kay Drisato niya, Naka-lipstick na siya. normal lang to sila action boy, ang mag-makeup ang lalaki. Kay Drisato niya, once daan ang lalaki naka-makeup, gina-consider niya, ano gani? Jugila. Jugilator. Jugila. Agila. Nahansama na siya. So, dito sa ilang action boy, kung nakapa-South Korea ka na, Wala pa. wala pa. So, kung makapa-South Korea, kag makakita ka naka-makeup nga lalaki, normal na siya. Dito. Kalakat na to, ha? Wala pa, pero nambal nila. So, kung may makita ko gani, makapa-South Korea, kung gani, may makita ko naka-makeup, so hindi na ako manguwit sa upod ko lang to, lalaki siya naka-makeup siya. So, hindi, kay normal. Okay? Kaya hindi ka magsala to nga basib na masugata mo to ang lalaki bilang naka-makeup, basib na malipat ka. Kag mas mo, sis! Hindi na siya. Hindi kay normal na to sa ila. Normal na to sa ila. Mas na tawagon mo nga sis blaw. Uni. Ah. Uni na tong sis mong. Uni. Uni! Uni. Kaya kayo na siyang na-judo lang na uni, oh. Ay. So funny talaga. So, next action boy, are you Fear of the Sun? Fear of the May sun. kahadlok Hadlock ka sad ng law. mga South Korean. Kita mo na kamlapsiyon sa ila. You know why, action boy, nga hadlok sila? Kay because they ga-remind ni kuno sa ila sang farmer life. Kaya hindi sila gusto mag-itom or tan. Kaya dito sa ila, kung itom ka, but silingon, pigado ka. Kaya ara ka pirmi sagwa. Oo, so mo nagali nga medyo may kahadlok. Kita mo mga South Korean nga ari di gali sa Bacolod, makita mo magapayong gid sila yung action boy, na? Okay. So ang mga itom dito nga South Korean, but silingon mga farmers. Siya pa nanawon na sa amon, gali daw mapigado, tanan niya, kaya daw itom kami. Kano kaya? Kanubo-nubo. Ay, klay. So, Wala kung nagdamo sa mga Koreana, kaya daw ka mag-apsiyon kay. Oo, no? Pero damo, pero na namiyan sa ina skin niya, action boy, kaya daw ka... Ano sila nga race gani? Ha? Ano sila nga race? Sa ano? Sa daw yellow race sila. I don't know lang. Yellow sila Hindi sa mga ako- Chinese na mo daw yellow race. I Kaya kita don't- brown kita bay. Sige, sige. Daw na siya daw Actually, yellow may race. ara pa. Ano man, boss na lang ni Iban. Ari na lang, Bio. Sige, boss na lang tayo. Sige, boss na lang, Iban. Last na lang, action boy. Ari ka man, boss, aw? Of course! Club sin ko dahil sa Choose imo. Wow, grabe siya. Hindi pala ako pala absent. Sino ka na? Si Eden amo man. Tatlo nga mo ni Ann nga mga vlog. Sin. Kala, hindi action boy. Amo gina action boy, basta kinahanglan taman break mo, di ba? Kinahanglan taman na ma-refresh, especially sa mga pandemic. Nga mga millennials, sila nga ginalan nyo break, kinaanad ka mga dahil sa break-ups. Di ba yung hugot? Doy, ikaw may hugot Sige. action boy. Ay,
Dali lang inaction boy, magginapag dito si Sir Milili Oligo. Si Kagawad to bala sa may, Oo, sa Kagawad, may Silay. Timay, ano to Timay, man? oo. Timay, Si si Kagawad, Timay, Kagmunet, Lobaton, sang Mambulak Silay. Good Yes, morning. good Kag sa morning. tanan nga taga-Hinumbaan, Action Boy sila ni Kagawad Melchor, and mga Alagad Radio. Yes. Sir Leo Talaban, Energy, good morning. May lanay nga, good gaw ko morning. pa. Standby na sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo sa Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension. Vitamin D3 for Issue. Sinong po, sir? Ang lalana dumaraw. Serbisyo Anong finding sa isang doktor sa una? Ang sis ko, sir, si kinahanglan. Sa Bacolod, Pirahan na nakadako. Aksyon! Puno sa Radio! sa liog na. Tapos nagambal ang tambalang intensyon niya.